Nagapabilin sa gihapon nga at large ang isa sa magutod nga suspect sa pagtiro patay sa biktima nga nasapuan nga nagalutaw sa floodway nga sakop sang barangay Balabago Haro, Iloilo City. Suno kay Police Captain Marvin Laranio, ang hepe sang Iloilo City Police Station 3, nga ang suspect nga si alias Jimmy, 39 anyos, ang nakapalagyo kag wala pagihapon madakpan. Samtang ang magulang sini nga si alias Jomel, 44 anyos, ang naaresto naman sang kapulisan. Madumdumaan nga ang biktima ginkilala kay Shane Caso, 34 anyos, residente sa Negros Occidental, nga temporaryo nga nagapuyo sa nasambit nga barangay sa Haro. Suno kay Laranio na pasaka na ang kaso nga murder batok sa duha ka sospek. Pahayag pa niya daan nga hiligot anon o kun away sa duta kag amuman ang impluwensya sa makahulubog nga elemnon ang nangin rason sa krimen. Ginpahayag man sini nga duha na katuig ang away sang sospek kag biktima bangod sa duta kun sa diin nagpatindog ang biktima kag sospek sang balay kag lunsay man informal settlers ang mga ini sa lugar. Ginkumpirma man ni Laranio nga naga-engage sa gihapon sa illegal nga droga ang mga sospek, ilabi na si alias Jimmy kag subject ini sa drug by bust operation sa mga otoridad. Dugang paniya tubtob subong wala sa gihapon na recover sang kapulisan ang armas lutang nga gingamit sa mga sospek sa krimen kag wala sa gihapon na hibaluan kung sino sa duha ka sospek ang nagtiro sa biktima. Kumpirmado man nga ginbuligan sa magutod nga ihaboy sa floodway ang lawas sang biktima. Record po ng arrested natin na alarming scandal at pinapatawag doon sa barangay. Ito pong si alias Jimmy na at large po ngayon is arrested po ito way back 2016 for violation of 9165. Hindi po natin na-recover yung firearm at saka hindi din nag-divulge yung suspect natin kung saan niya nilagay yung firearm. Wala ka na-identify kung sino gid ang may kahimuan sa pagtiro. Kay tungod nga, ang isa naton ka-suspect is, which is arrested, is nag-undergo naton for paraffin test. Si Police Captain Marvin Laranio, hepe sang Iloilo City Police Station 3.